Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sara naman kami mabatian sa FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Lapsagagin lubong sang buhi sa banwa sang Pulupandaan, ginbawian sang kabuhi. Linibong nga estudyante balik eskwela sa pagbukas ng in-person classes sa public schools. Duwa ka mga dugang nga satellite payout sites italana sa DSWD sa probinsya. Isa ka babae, patay matapos gintiro sa Barangay 2 sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, saksiyan ang Sinugba Festival sa Ginalaran sa Silay. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, 10, Baguio Florita nangin isa na ka tropical storm. Mabatyaga na sa karon ang epekto sang Baguio Florita bangod sang pag-ulan nga dala sini lakip na diri sa probinsya. Si Florita ang karon nangin isa naman ka tropical storm sandig sa latest weather bulletin sang Pag-asa. Ang bagyo ang yara karon sa 215 kilometers east sa Kasiguran, Aurora. Ini ang may maximum sustained winds nga 75 kilometers per hour kag pagmadlos nga 90 kilometers per hour. Nagadalagan ini sa west-southwest sa kada sigon nga 15 kilometers per hour. Gina-forecast sang Pag-asa nga buwas sa hapon ang una nga landfall. Sa Huwebes, gina-forecast nga magagwa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Sa number 9, ang ginalauman nga magikan sa Negros ang magapamuno sa Sugar Regulatory Administration ang natuman matapos sa gin-appoint bilang acting administrator si David Alba. Gin-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Alba kag kanday Pablo Luis Azcona bilang planters representative kag Maria Mitzi Mangwag bilang millers representative sa Sugar Board sandig sa konfirmasyon ni Executive Secretary Victor Rodriguez sang Sabado. Sanday Alba kag Azcona ang gikan sa Negros Occidental. Si Alba ang General Manager sang Asociación de Agricultores de la Carlota y Pontevedra Incorporated kag sang La Carlota Multipurpose Cooperative. Si Azcona naman, UNIFED Director. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, maayo nga na-reorganize na ang SRA agud to matutukan man gilayon ang mga isyu nga ginaatubang karon sang sugar industry. Samtang kung may nagakaigo man lang nga ebidensya, pabor man si Lacson sa ginaduso nga pag-usisa sa mga warehouse sa probinsya sa pagpasiguro nga wala sang may nagakatabo nga hoarding. Ang kaso sa Luzon, suno kay Lacson, kaso sang ginaligar smuggled sugar. Suno sa gobernador sa bisan ano nga commodity tuman ang epekto sang smuggling. Dapat suno sa iya ang mga bodega nga imbolbado diri ang mabuksan kag makumpeskar ang mga smuggled commodities. And it's good that it has already been reorganized because there are problems that besetting the industry. So now that they are on board, they can tackle the issues. If there are strong evidence that there are smuggled sugar here in the stored in our bodegas here, I think they should be opened up and apprehended if indeed they are smuggled. Not only sugar, any product that is smuggled should be apprehended. Sa number 8, Gobernador Eugenio Jose Lacson nagpanugyan sa publiko nga mangin alerto kontra monkeypox. Hindi man luyag hambalon sa gobernador nga handa ang probinsya para diri bangod daw kasubong lamang nga ginapaabot ini sa probinsya. Pero bisan pa ang pagpanghanda bahin diri ang natalakay na sa pagsinapol sang PDAC o kuna Provincial Infectious Diseases Action and Control Council sa nagligad nga semana. Padayon sa gihapon ginahulat ang guidelines sa protocol gikan sa Department of Health. Panawagan sa gobernador amo nga mag-aligmat ang publiko. Ini sa tunga sang balita nga nagwa nga may kaso sang monkeypox sa Iloilo. Pero as of press time, ginahulat ang opisyal nga pahayag sa Department of Health bahin diri.
I don't want to say we're prepared because it's like we're expecting it, no? So we're hoping that it won't happen, but just the same, the protocol is the same as that of COVID. During its incubation period, you are not transmissible, no? You cannot affect others, no? So it's only when the rashes come out. And of course, if we see that, then of course we keep a distance person and we isolate the said person. I'm just really hoping that it does not happen here in Negros, but we just have to be vigilant. Sa number 10, Midway Facility gamiton sa Bacolod City Health Office para sa mga posible malatnan sang monkeypox. Ginagamit sa Bacolod City Health Office ang Midway Facility sa Barangay Alihis para sa mga COVID-19 patients. Pero ining ginahanda naman karon sang syudad nga maging isolation facility para sa mga posible malatnan sang monkeypox. Suno kay Doktora Carmela Hinsoli, pamuno sang CHO Bacolod, halos magkasubong ang tika nga ginapatuman kontra COVID-19 kag monkeypox. May 45 ka mga isolation room sa Midway Facility nga ginagamit man karon sang syudad para sa mga nagabusong nga COVID patient, pati na sa mga dengue patients. Nakigsapol na kay inang opisyal sang CHO kay Mayor Albi Benitez para sa mga pagpanghanda kontra sa monkeypox. Pero gin-separate na namon for dengue man nga ward and for positive COVID namon nga pregnant. Okay. But in case wala to mananuhan ng Ang pwede lang na yan namon nga kalagingon kung diin pagid sila nga ward, kaya hindi man fully pagid tanan nga ward functional. or separate sila nga building. Lain-lain sila building. Oh. Do apat dabla mo tatlo. Yes, apat. Sa number 6, may duha ka bag-ong dengue-related death nga na-record ang Bacolod City sandig sa August 13 nga report sa Bacolod City Health Office. Sa karon nagdangat na sa siyam ang dengue deaths sa syudad. 617 ang total dengue cases sa Bacolod, nga 242% naman nga mas mataas kung ipaanggid sa kasubong nga tion sa 2021. Ang barangay Mansilingan kag Takuling naman ang ginakabig mga hotspot areas. Sunod sa CHO, ang isa ka barangay makabig nga hotspot area kung padayon ang pagsaka sang kaso kung deaths sa 4 ka sunod-sunod nga semana. Sa records ng CHO, ang barangay Mansilingan ang may pinakamataas nga record nga kaso sang dengue, 73. May 19 naman ka mga barangay ang may clustering of cases o kung may na-record nga hindi magdubo sa duha ka kaso sang dengue sa kada semana sa sulod sang 4 man ka semana. Padayon ang kampanya kontra dengue. Nagpatigay naman sang fogging operation sa pila ka mga lugar nga may clustering of cases kasubong man sa mga eskwelahan. Sa number 5, masobra sa 4,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakuha sa duha ka mga ginakabig top drug personality sa banwa sang Moises Padilla. Arestadong pareho top 1 kag top 2 nga drug personality sa banwa sang Moises Padilla matapos ma-recover sa ila sang Sabado ang 408,000 pesos nga balor sang illegal nga droga sa bypass operation sa Barangay 7 sa amuman nga banwa. Ang gindakop amo Sunday JV Dingkoy nga mong number 1 kag Jocelyn Vinson nga mo naman ang number 2. 15 ka sachets ng suspected shabu ang nakuha tanan sa ila. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ginpasaka na batok sa ila. Sa number 4, babae patay matapos dito sa syudad sang Bacolod. Patay ang 27 anyos nga si Erica Jane Castañeda matapos ini ginluthang sang Sabado sang kaagahon sa Purok Sigay, Barangay 2 sa Bacolod. Sa investigasyon sang PNP, nagapanglakaton lang ang biktima sa eskinita kag iya isa pa kaupod sang hinali na lang siya nga gintiro sang suspect nga naka-mask.
Suno kay Captain Paul Vincent Pendon, ang hepe sang pulis sa Station 2, pila ka beses na nga ginabalik-balikan ng biktima agud suktun sa utang sini sa iligal nga droga. Gani ginalantaw karon sang kapulisan nga may kangtanan sa iligal nga droga ang motibo sa pagpatay kay Castañeda. Ang PNP ang mayara naman sa karon sang person of interest. Sa number 3, matapos ang pagdinaguso sa mall DSWD, magatala na sang duwa ka mga dugang nga satellite payout sites sa probinsya. Sa linibo nga mga aplikante nga nagpila sa Ayala Mall Capital Central sang Sabado, 587 lang ka mga benepisyaryo ang nakabaton sang educational assistance halin sa Department of Social Welfare and Development Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Sa kadamo sang naglinya, wala na paiway ang pagdinaguso sa mga aplikante sa mall. Suno kay Marlene Porras, pamuno sang DSWD SWAD Satellite Office, maga-coordinate sila sa local government unit sang Sagay kag Himamaylan City para sa duwa ka mga dugang nga satellite office agud man malikawan ang pagdagsa sa mga aplikante sa masunod nga payout schedule sa Sabado. May masobra sa 2.2 million pesos nga educational assistance ang natigay nga napalabot sang DSWD sa mga negrense. May pasalamatan ka nga ginhatag ang DSSD. Para sa estudyante ko mahalo niya plite kag pagkaon namon. Kay single naman ko subong. Single parent ko. Hindi lang sila nga magdinugok diri. Kaya mo na bala hambal ko, may ara pa nga 5 ka sa 30. Amo na, galing kaya nga to nga mga kauturan, no? I know, gusto man nila. Kaya di pagid man ina. Okay, sa ila na iyaya, dako na nga bulig, no? Pero ti kami naman ang nabutang naman sa tunga-tunga. Although nga mahambal namon nga ti trabaho ini namon, pero intindiyon na nila kami. Sa number 2, lapsag ginlubong buhi. Tigayin pa nga na rescue sang sepulturero ugaling kay nasang kaagahon ginbawian sang kabuhi. May report si Romeo Sobaldo. Humaling kahapon, wala sang kinanan si Rami Aurelio. Hindi siya maributay nga nagbungkal siya sang pansyon nga may unod nga buhi nga lapsag. Na 6:30 sang aga sang Domingo, sa nagpadulong sa patio ang magkahagugma nga sanday Cristel Haro, 22 anyos, kag Cesar Valdivieso, 23 anyos para maglubong sang lapsag. Ang siling sang magkahagugma, nahulugan si Cristel, gan ilubong nila ang fetus kag hikuto na lang ang mga dokumento sa masunod nga adlaw. Siguro lang natawag lang gasama ko kung minsan nga hindi mo pati nga magkulang ko yung naka-encounter nga ang bata ginlubong patay pagkapilaan ka oras. Mga alas 10 ang aga, gintawag si Rami sa isa sa mga nagaobra sa patio. May nabatian siya nga may nagahibi nga lapsag sa sulod sang pansyon. Gani galayon niya ginbungkal ni Rami ang bag-ulang gistimento nga pansyon. Pagtulong natin, may gibig pagkita ha? Kaya mo na yung takas kong ang bangil. Ikaw at atong nagkatagtag ka no, Dax? Tapos pagpa mo? Ginpa ko dayon, ginpa-buksan ko dayon ng karton. Kita ko ng bata nga buwik. Galayon niya gindala sa health center ang lapsag nga nasulod sa shoebox. Ang magkahagugma, wala pa makakadto sa pulis. Hindi pa kuno maistorya ang iloy. Sunod sa hepe sa Bulupandan PNP nga si Police Captain Ryan Villasario, gintago-tago sang duha ang liwat nga pagbusong sa babayi sa iyang mga ginikanan. Napulo pa lang abi kabulan ang ila subang nga anak. So, based naman sa statements ang naton, sang parents, gapati sila nga patay na ang ila bibi. But ang big question with that is wala sila nga nag-seek assistance bisa nga napatay ang baby. Nga tani mabalo nila ang cause ang death kamatayon sa ila baby or pa nila pa hospital nila danay or ngayon sila bulig sa mga relatives nila or sa mga neighbor or sa mga barangay officials nga ara or health center sa barangay. Ginapangayuan sila karon sa paathag sang pulis kung nga agin lubong nila ang buhi nga lapsag. Mga alauna 20 kailas ang kaagahon, nagtaliwan ang lapsag bangod sang kakulang sa hangin. Mga masobra man sa 3 ka oras nga nagdugay sa sulod sang pansyon ang lapsag.
Kaso nga infanticide ang ginahanda sa karon sa Pulupandan PNP batok sa mga ginikanan. Sa number 1, linibo nga mga estudyante balik eskwelahan sa pagbukas sa mga pampubliko nga bulutuan para sa in-person classes sa probinsya. DepEd magapadayon sa pagbaton sa mga late enrollees. Yari ang report. Bisan nag-ulan madamo sa mga kabataan, kadaman diri naka-uniforme ang tigayon nga naka-attend sa pagbalik sang una nga adlaw sang in-person classes sa mga pampubliko nga eskwelahan. Ang grade 4 student nga si Jaiser Balandra excited na kung tani mag-eskwela pero wala pa siya ka-enroll. Amo nga naghingagaw siya pa-enroll upod ang iya lola sa Andres Bonifacio Elementary School 2. Ay, papa, yan siya nagaling mo. Ano mo nisa? Apo, Apo na. kaya nagari ko stroke na daan. Isubong lang sa mga pa-enroll. Oo, okay naman to kayo mapasa naman lang kami, Ano siya nga grade? grade 4. Dali mga na nagaling, Tapos ni sulod yung klase. Oo. Suno kay Jeneline Masitas, principal sang ABIS 2, bukas ang bulutuhan sa pag-accommodate sang late enrollees, pati na mga transferees. Karon nga nagsugod naman ang in-person classes, ginahaylo niya ang mga ginikanan nga pabalunan sang pamahaw ukon panyaga ang mga kabataan na gudma paiway ang ilapagwa sa sulod sang eskwelahan. Wala gid kami galing nag-a-advise nga magwa sila recess time, magwa sa eskwelahan. For what reasons? King kaso anong matabo sa labto na sila namon. And wala ta kabalo kung anong ginabakal nila sa sagwa sang eskwelahan. Limitado lang sa 20 ka mga estudyante ang mga classroom per schedule ang in-person kag modular classes sa mga estudyante. Ang mga primarya, ang ila yang makita mo gid ang pullback sa ila. Siguro daw hindi pa na sila ready mag-let go pa sang mga ginikanan nila. May mga parent pag gani subo nga nagatindog para sa sagwa sang classroom sang ilang ang ilang mga nanay kay gusto pa sa mga bata. Pero hindi, nasa base sinilang mana nga si Mana. Pag naka-adjust na sila, okay na sila. Samtang sa division sang Negros Occidental as of August 21, 295,797 ang tigayon na nga nakapa-enroll humalin sa public elementary, junior kag senior high school, integrated school kag private schools. Sa mga pampubliko nga bulutuan, padayon pa tubtob subo nga adlaw ang enrollment. Pero damlag pa, ginsiling man sang DepEd spokesperson Ian Arnold Arnaiz nga bisan subong ang deadline kung may late nga magpa-enroll, inisagihapon ang ila batunon. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, patahong-tahong booth kag setup, kasubong man panamit-namit timplada sang sinugba nga bangrus. Ini ang ginbida sa 6th Festival sang Barangay Ginhalaran sa siyudad sang Silay. Yaring report ni Romeo Subaldo. Halin sa pag-marinate sa pagsugba. Sa mga panakot nga ginabutang, may kinailang nga diskarte ang 20 tanan ka mga purok nga nagpasakop sa 6th Sinugba Festival sa Barangay Ginhalaran sa Silay. Panamit-namit abi templada sa sinugba nga bangrus ang isa sa mga pa-contest. Ang iban, hindi pa manugid sa ilang ginagamit nga ingredients. Ano sikreto nga manamit ang bangros? Secret! Secret na! May patahom-tahom man siyang booth kag table setting. Sa kada purok, makita ang sinakuay sa pagbulig sa mga residente. Kada booth, may kinaiya nga tema. Concept? Ang concept naman sir, ng daw aquarium type siya. Sunod sa kay punong Barangay July Upaw, ang isda ang isa sa mga mayor nga produkto sa barangay. May mga tion nga nagadagsa ang tuloy. Nagasulog ba mga pumuluyo sa gwa sa ilang mga puluyan ikagina-share sa ilang mga kaigod ang ilang sudan. Ini anang inbasihan sa kapistahan sang barangay. Tapos kung may damot tuloy ka, dahil isugba sa watalan? Supa na diya. Tapos ka-share ka na doon kaon? Share na, sino lang natawag na para kaon. So dali na galing ang kamuning style. May ginpanagtagman nga bugas kag dressed chicken sa kada pamilya sa pagsaulog sang ilang kapistahan. Wala pa diri nagatakop ang kapistahan. Madamo pa sila sang aktibidades nga naka-line up kag isa diri ang 10th Halaran Festival. At least Barbs, no, karon nga naghalog ng mga restrictions naton, amat-amat naman naton matilawan ang mga ginapabugal nga timplada sa mga kauturan naton. Personally, Nick, namiagin mo ko yung mag-count sa much more nga sinugba. Wow. Kag gamuyad to mga napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros subong nga adlaw.
Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Maayong hapon.